Mga dalagko nga pagtilaw, nagtakos sang paglaom sa mga pumuluyo sa bilog nga Western Visayas sa tuig 2018. Aton balikan ang mga dalagko nga sunog nga nagluntad sa aton paghanduraw. Bago pa man nag-umpisa ang One Western Visayas, nakuha na sang news team ang isa sa pinakadako nga sunog nga nagluntad sa bilog nga rehiyon. Agosto 11 sang aga sang nag-umpisa ang sunog sa ginapasuni na pabayan niya tinigang sa Barangay Kalubihan kag Taytay Zone 2 sa Haro, siyudad sang Iloilo. Masobra sa 80 ka mga puluyan ang ginlamon sang kalayo kag ginatos ka mga pamuluyo ang nahalitan. Ginlamon sang kalayong duha ka panalgan sang bulutuan sang Blas Academy sa Barangay Payaw, Binalbagan, Negros Occidental, Agosto 29 sang gabi. Halin sa palyado nga kuryente sa dumaan nga building ang gintumod nga ginhalinan sang sunog nga naglabot sa 11 milyones pesos. Tatlo ka kiusko sa merkado publiko sang Kawayan, Negros Occidental ang nasunog Septembre 8 sang gabi. Naglawig sang 1 ka oras ang sunog kag 2 ka milyon ka pesos ang balor sang halit. Isa sa nakabig nga dako nga sunog nga natabo sa siyudad sang Iloilo sini nga tuig ang nagluntad sa Boulevard Molo Septembre 10 sang gabi. Malawig ang tinion antes na palong ang kalayo tungod sang makitid nga alagyan kag maikit nga mga puluyan. Isa sa gintumod sang residente nga ginhalinan sang kalayo ang ginsindihan nga kandila sa altar. Mas sobra 30 ka balay ang nasunog. 18 milyones pesos ang balor sang halit sa sunog sa isa ka warehouse sa Kalibo, Aklan. Alas 5 sang kagahon, Oktubre 9 sang nagumpisa ang sunog. Ginkinahanglan pa nga magbulig sang mga fire truck halin sa mga kabanwahanan sa Aklan para lang mapalong ang kalayo. Ginsindihan naman nga kandila ang nangin rason sa kamatayon sang lola kag duha sini ka apo sang matrap sa nasunog nila nga puluyan sa Barangay MH del Pilar, Haro, Nobyembre 2 sang kaagahon. Na-recover ang bangkay sang maglola malapit sa bintana sa second floor sang ila puluyan. 8 tanan ka mga puluyan ang nadalahig sa sunog. 8 kahulot klasihan sang Doña Montserrat Lopez Memorial High School sa siyudad sang Silay ang ginlamon sang kalayo hapon sang Nobyembre 11. Palyado sa gihapon nga linya sang kuryente ang ginhalinan sang sunog. 8 ka mga barak sang mga soldado sa Camp Siferino Carrion sang 61st Infantry Battalion Charlie Company sa Barangay Libot, Kalinog, Iloilo ang nasunog. Nadala sa sunog ang motorsiklo, armas, granada kag mga bala sang mga soldado. Jutayan man nga malabot ang armory sang batalyon tungod sang palyado nga linya sang kuryente. 7 ka mga puluyan ang ginlamon sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok, Bagong Unlad, Barangay 13, Bacolod City, Disyembre 8 sang aga. Human sa light materials ang mga puluyan. 43 ka mga pamilya kag 64 ka mga residente ang nahalitan nga kalabanan nagarenta lang sa mga puluyan nga nasunog. Trahedya para sa mga estudyante kag manunudlo ang pagkasunog sang 12 tanan ka mga hulot klasihan sang Leso Integrated School sa Banwa sang Leso, Aklan. 6.4 milyones pesos ang gintumod nga halit sang sunog nga nag-umpisa sa guba nga electric fan. Masobra 14 ka mga pwesto sa relocation site sa merkado publiko sang siyudad sang Pasig ang ginlamon sang kalayo. Disyembre 22 ang kaagahon sang nagluntad ang dako nga sunog nga ginpatumod sa electrical short circuit. Human sa light materials kag kalabanan plastic wares ang ginabaligya. Naglawig sang masobra 3 ka oras ang sunog. Para sa Handuraw 2018 Year-End Special, Roger Marso Caldito, One Western Visayas.